220 ka soldado ang nagdugang sa pwersa sang 303rd Brigade sa Negros. 120 diri ang 94th IB nga una gin-assign sa Panay sa sulod sang 6 ka bulan. Nadugangan pagid sang isa ka gato sa bag-ulang nakatapos sa training sa Hamindan, Capiz. Ini nga trupang magabulig sa internal security operation sa isla sang Negros. Naibuloan ang pagwas ang mando si Presidente Duterte nga magdugang pwersa sa militar kag kapulisan sa Negros agud matap ng anuman na kalakasan kag terorismo. Duha na dakpan sa ginkasang nga bypass operation sa Balita, City, Capiz. Nagtingob pwersa ang PDEA 6 Capiz PDEO kag Rua City PNP sa operasyon nga nagresulta nga madakpan sa Gilad, Gahupo kag Alin Zacarias. Na-recover ang 6 ka sachet sang suspected shaboy sa Kalibo nga kwarta, cellphone kag motorsiklo. Pasakan sang kaso nga paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act ang duha nga nadakpan. Dala sang nagadamo nga turista sa isla sang Boracay, nagtanyag sang dugang nga domestic ag international flights ang pila ka airline company sa Kalibo International Airport. Halin nga ginbuksan sa liwat ang isla sang Boracay sa Oktubre, mas nagdamo ang mga dumuluong nagakadto sa Boracay. Sa karon may 12 ka domestic flights kag 30 ka international flights ang ginaakomodar sang Kalibo International Airport tagsa kadlaw. Nautod ang natuo kag bali ang nawala nga tiil ni Dennis Olden, 31 anyos ang Davao City, matapos nga napilpilan sang payloader sa Balabag, Santa Barbara, Iloilo kahapon. Sa investigasyon sang Santa Barbara PNP, ginsakyan sang biktima ang payloader sang naglakat ang driver tungod may ginbakal. Tuyo ni Dennis Olden nga patabukon sa suba sang nadisgrasya nga napilpilan ang iyang magtimbang nga tiil.